Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. 3 minutos sa nakaligada sa atak na ang alas sa 8 sa aga. Welcome diri sa palatunturan bombohanay big time adlaw sang Martes pet sa 26 sa bulan sang Abril sa mga tiga 2022. Ikaapat ang adlaw sang Martes sa ikaapat ang bulan sa mga year 2022. Tras sa diya sa langid banwa ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9. Kulang-kulang nagid lamang banwa duha ka semana kaga magapatigayon na kita sang eleksyon sa Mayo 9. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagbalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog ba ng Western Visayas. Sa rin kaman nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Haray Big Time. Sabong aga maging kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 9:30 ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pong sa sabong mana mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga tubeko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang hanaya sa militar wala pa sa nabaton nga instruction regarding diri sa warning ni Comelec Commissioner Ray Bulay ang ining mga naga-criticize sa election na body o kana sa ato na sining poll body ang pwedeng maaresto kaga sila ang mapriso. Although nagapahayag man na diri si Comelec Commissioner Ray Bulay nga gining warning para sa mga naga-accuse sa poll body nga nagapabora sila sa sinuman nga kandidato, hindi man ako napabahog bati sa langgid lamang ka-warning o kon reminder. I-check ka na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Samtang Bacolod sa Bureau of Jail Management and Penology nagapasalig nga mayaraman sa bastante nga suplya sa tubig sa ilang mga detention facilities kadungan na sining tuma na kainit nga panahon. Kaya tiko na mo ni ang iba na ganin sining sa aton makapilan na ya ka beses magpaligo kada adlaw kaya tama gid ka pa ang kon perte ka ginot. I-check ka na karon sa report with Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita nasyonal, nagapanindugan na sa karon ng Comelec ang deliberately edited ang ining balota nga ginapahayag wala sang pangalan ni Vice President Leni Robredo dito sa Maya, New Zealand. Amo nang panawagan nato na sa mga supporters hindi na kamo gubra-ubra sang mga katuntuhan malang ya bala. Aminado malang kita yang tikon na madaog ang inyong kandidato, daogid na. Kaya ti ang iba na diri la ka mga desperate move na bala kag makapalain pa sa kandidato nga inyong ginasuportahan. Abo nang hindi talang pagipadala-dala hulaton na lang balang adlaw sang eleksyon kung sino gid magadaog. Iba na dran sagad pa kamuya ka nga budlay halamang edit kag mga nano to nga mga ulobrahon na pabalan nila ngin pabudlayan mo pa imo kung galingon na kaman kilala sang imo kandidato. Samtang 15 million pesos ang bayad diri sa sining ining partners ang Comelec sa bagabatigayon sa debate ang gina-withhold subong ining pending sa nagapadayon nga investigasyon. Kaya subong nga nagapanindugan naman si Comelec Commissioner Ray Bulay kadapat peragid sa kaso nga basa kadre bato ka sa mga persona nga liable sa sining pagka-postpone sa eleksyon. Kahapon ginapahayag diri sa Comelec nga hindi na magpatigayon sa debate ang yara sa Maya Town Hall debate format. Sa baylo, mayroon na gid lamang sa one-on-one interview na sini mga nagapadalagan sa pagka-presidente kag vice presidente. Manginakapo dato na karon na banwa ang convener sa kontradaya Professor Danilo Araw. Samtang ining pahayag naman ni Comelec Commissioner Ray Bulay, sila niya tiway man kuya nagapahog sa mga kritiko sa poll body sa piyak sa conditioning statement nga pwede gid sila maaresto.
Samtang sa iba na pang mga balita nasyonal, parayon sa gyaponing problema na to sa legal nga druga, kahapon na banwa da 20 kilos na naman nga shabu ang nakombiskara sa mga otoridad sa Maya Baco or Cavite. Sa balita international, pagbantaya gyapon nato na sa mga hitabo dito sa Ukraine na nag-atake na naman liwat ang Russia sa mga infrastructure sa Ukraine kung sa diin na naigo ang 5 ka mga railroad stations sa missile. Samtang Estados Unidos sa Banwa nagaplano nga mag-supply sa Ukraine sa $165 million nga balor sa artillery shells, rocket kag mga granada. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa paratuntunan na bombo hanay big time. 9 minutos sa Banwa ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ang basa nagligad sa nga pila ka mga political analyst nga base kon hindi naman lang gintod madayon ang ining final leg sang debate sang mga nagapadalagan nga kandidato o nagapadalagan bilang presidente kag vice-presidente, mas hindi naman lang gid siya mag-push through because ang mga kandidato masako na. Amo na ligid ang paglapuyot na gid isang pagpangampanya. Kahit pila na lang gid kaadlaw ang nabilin. 3 dias na lang gid ang nabilin. Sa Mayo 8, hindi na sila makapangampanya asa na lang gid sa Mayo 7. Tiyamo na nga siling ganin din rin ni Senador Manny Pacquiao daw kada muna sa mga debate nga bunso nga nagyan di siguro enough naman ina. Si Senator Ping Lacson siling nga niya basi ko i-edit man lang nga binadra ang amon nga gahambal o kanang portion sang amon nga sabat kung mayara sang patigayonon nga one-on-one o kon daw panel interview. For example, kay nasa ginla apaathaga bala sa ato ni Bombo Herman na Basmanyo ang presidente ng kabisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Kaya tiamo ni Banwa ang nagsalo na lang subong sa Comelec. Depende na dira kung sino bidraya or ano nga network ang handa nga magpatigayon sining interview sa mga kandidato. Hindi na lang gid magpatigayon sang live nga presidential kag vice presidential town hall debate. Kaysa sa Sabado na ina siya kag sa Domingo, Abril 30 kag Abril 1, kay mayara na sang conflict sa schedule sa mga kandidato. Siguro kung nagligad nga bulan sang Marso hasta Abril, for example, Abril ano kita subong 25. Before siguro Holy Week, ti Mayo gitong time, inang time frame mo bala para sa mga kandidato nga makapresentar sa ilaya nga plataporma de gobyerno. Because pagkatapos siya sang Holy Week, ang schedule sa mga kandidato, why na inaya sang inang available nga time nila bala para sa sining nga debate. Kay punong-puno ang schedule nila. Kadto diri sa parts ng Luzon, pagkadugay-dugay ato naman sila sa Visayas, dugay-dugay ato naman sa Mindanao, libot na naman gakon sa mga diin. Tibayara na sang schedule conflict sa ila sa nga schedule ang mga kandidato why nagid sila time nga mag-atubang sining debate nga patigayonon sang Commission on Elections. Siguro kung mas napreparahan ni isang COMELEC sang mas temprano ay ning pagpatigayon sang debate mas maayo kag inang matagan mga sang kagayonan dyan sa mga kandidato nga makapangampanya man sila physically or in person sa mga nagkalain-lain nga mga kabanwahanan, ka mga kasyudaran, mga kaprobinsyahanan sa aton sini nga pungsod Pilipinas. Kaya ang feeling mo balay lain gajaya kung gingkatuan kaya sang kandidato. So hindi man ni sila makompel, hindi sila mapilit nga magtambong gay diri sa debate, so wala man sang sanction batok sa ila. So ini nakita naton nga mayroon na gid sang conflict sa schedule sa mga kandidato kay ang pila ka oras nga hinguyang nila dira sa pag-atubang
sa may debate o concerning town hall debate banwa, di pa na ngay pangampanya nila. O kon pagpatigayon sa ning campaign sortie o kon mga rally kon din man to nga parts ng Luzon, Visayas o kon Mindanao. Teka labanan din nga mga kandidato pabutyagan na ganyan nga hindi na kami adiraya magkadto. Diba si Wai na ganyan man to sa mga tamboga din sa mga kadebate, kaya ti kada isa mo na nagyan sa kuana nila kag ginatutukan nila subong ang pagpangampanya. Siling ni Comelec Commissioner George Garcia kahapon, ang poll body as advised by event partner kabisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang mag-a-adapt na gid lamang sa single candidate o team panel interview format. For example, dalon sang presidente ang iyang vice presidential candidate sa time nga available para ya sa ila. Inaiya kon available pa sila. Kaya kung diri base kung wala man balasang time limit, pero at least bisan paano hindi kada mo na kadugay. Hindi kada mo na kadugay ang intiner nila kung single candidate o kung single team ang magatubang diri sa interview na lang gid. Interview sang nga magatubang sila dito sa debate, so sini magdubo 2 ka oras ang tininduganay. Ang event nga ini pagatawgon na nga Comelec KBP Pilipinas Forum 2022 nga mag-air halin sa Mayo 2 sa Tubtob 6 ang final guidelines siga pagwa subong nga Martes. Kaya tidepende na dira. For example, kung sino man yung partners ang KBP, pwede kita diri, masiling nga bill sila. For example, kami sa Bombo Radio Philippines, magpatunda dira o kung na mag-set nga ti amo ni nga mo niyang kandidato nga pagka-interviewhon sa amo niya nga petsa, kung sa amo ni nga adlaw, kung gaga-airman siya sa amo ni nga petsa. So, ang final debates, postpone na lang, kanselado na gid gani subong, kag magapatigayon na gid lamang nga banwa sining one-on-one interview. Ang convener sa kontradaya kasama natin ngayong umaga, Professor Danilo Araw. Professor, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod, kasama po ninyo si Bombo Erlin na magandang umaga po. Umaga sa iyo, Erlin. Nice to see you again. Good morning din po sa mga tagapanood at tagapakinig ng Bombo Radio. Ano po yung reaction ninyo kahapon nung inanunsyo ng Comelec na hindi na po matutuloy itong final presidential debate at sa halip po ay magsasagawa na lamang ng single or team interview doon sa mga kandidato? Sa tingin ko, ito ay dahil sa parang hindi yata lahat ng mga kandidato ay available na kasi nga na-reschedule yung debate na dapat na nangyari noong Sabado at Linggo. Kaya syempre sa isang banda, hindi mo rin masisisi yung mga kandidato na may mga prior commitment na. Kaya lang ang pakiusap po natin, sana naman magkaroon ng konsiderasyon yung mga kandidato, sila na sana yung mag-adjust. Kahit wala naman silang kasalanan doon sa rescheduling, mas kasalanan ito ng Impact Hub Manila at ng Comelec. Kasi nga hindi naman ito para sa Comelec o para sa Impact Hub, ito ay para sa sambayanan. More than anything else, kailangan po sana muli silang marinig sa huling pagkakataon para magbigay ng artikulasyon sa mga may init na issue ng lipunan. Erlin, tandaan lang natin na bago naunsyami yung debate, ang pag-uusapan sana ay tungkol sa electoral reform. Kaya isang mahalagang issue po ito, assuming na ito pa rin yung magiging paksa sa partnership ng Comelec at saka ng bagong naging partner, pinalitan na kasi yung Impact Hub, yung KBP na. Sana yung electoral reform mapag-uusapan pa rin at sa aking palagay, ito yung isang mahalagang aspeto ng problema sa lipunan na hindi pa napapalalim sa ngayon. Kaya mahalaga yung attendance ng mga kandidato. Yung mga tanong naman po dito ay hindi naman po siguro repeat doon sa mga naitanong na dati. Tama po yun. Siguro pahabol na rin doon sa sinasabing gagawing panel interview na yata. Unless nagbago na naman yung rules ng Comelec. Sa aking palagay, mas mainam pa rin yung merong interaction between and among candidates. Kasi una sa lahat, ang debate, nakakapagpataas ng diskurso yan. Kapag ka panel interview, wala kang masyadong makukuha in terms of yung husay ng mga kandidato sa pagdepensa ng kanilang posisyon unless magaling talaga yung mga panelists. Pero ang pinakamainam pa rin
yung mismong mga kandidato yung magkakaroon ng interpelasyon sa bawat isa. Kasi on one hand, ang tinetest natin dito, hindi lang yung husay sa pagsagot, kundi yung husay din sa pagtatanong ng mga kandidato. Kasi kapag may mga policy planning na nagagawin sa executive branch, syempre yung head executive mo, yung pangulo, siya yung nagtatanong ng Opo. matitinong tanong dapat doon sa kanyang mga advisor, policy maker, mga member ng kabinete. So sana magkaroon tayo ng ideya kung paano sila magtanong. Kaso lang po, pag ganun po, parang debate pa rin, sir, yung kanyang Exactly. kalalabasan. So, Yun ang gusto nating mangyari, Erlyn. Kasi, sorry na-interrupt kita. Go ahead po. mhm. Kaso lang yung sabi dito, sir, parang single na raw po. Pwede yung, Oo. yung president, dalhin niya yung kanyang vice presidential candidate. So, bali, sila lang talaga yung mahaharap doon sa mga interviewer. Oo, yun na nga yung Opo, yun na nga po yung problema. Tapos linawin natin early na yung first two na COMELEC sponsored debates, hindi naman talaga debate yan in the strictest sense of the word. Kasi Opo. yung period of rebuttal and interpellation, una, napaka-selective, depende lang kung sino yung pabibo na nagtataas ng kamay. Tapos, pangalawa, limitado yung oras. Opo. So hindi lahat ay talagang nakakapag-interpellate. Hindi tulad nung nakaraang format, kung matatandaan natin nung 2016 presidential debate, yung mga ini-sponsor ng mga media organization, parang may assignment, parang nagwa one-on-one yung mga yung lahat ng mga presidential candidates. So may pagkakataon na yung isang kandidato siya ang nagtatanong, meron namang pagkakataon siya yung tinatanong, tapos depende ito sa bunutan kung sino yung magiging katunggali niya. Sana yung ganong format ma-explore pa rin natin, Erlyn, kahit na hindi kompleto yung attendance. And lumalabas, baka nga hindi maging kompleto yung attendance kasi merong ilang mga kandidato na nagsasabi na baka hindi na sila makapunta. Opo. So, bali, understandable po ito, sir, kasi napakaabala na talaga ng schedule ng mga kandidato. Siguro meron ding lapses doon sa part ng COMELEC, kasi pwede naman po nila na ma-set yung debate on an earlier schedule. Let's say, until first week lang ng April. Opo. At tama ka roon, Erlyn. Tapos nabanggit mo na rin lang yung hindi in-expect, yung postponement. Ang panawagan natin sa publiko, sana bantayan natin at singilin natin yung Impact Hub Manila at saka yung COMELEC, dapat magkaroon ng full disclosure doon sa magiging resulta ng investigasyon. Kasi una sa lahat, bakit tumalbog yung cheque na in-issue ng Impact Hub sa Sofitel? Around how many yon? 14 million or 15 million. Opo. Tapos yung pinangako ng COMELEC at yung sinabi niya sa publiko na wala raw public funds na ginamit para sa partnership with Impact Hub Manila. So ibig sabihin ba nito, libre ang serbisyo ng Impact Hub, tapos parang babawi na lang siya sa sponsorship at advertisements. Dapat yung kontrata maging malinaw, maisa publiko kung nasaan po yun. Opo. Tapos pangalawa, bakit merong napabalita na magdi-disburse sana yung COMELEC ng pambayad sa Sofitel? Totoo ba yung nandoon sa memorandum ba yun o kung ano man na sinasabi na isang COMELEC commissioner na tinutulan niya? So muntik na raw lumabas yung pera o yung muntik nang magamit yung public funds. Sana maging malinaw din yung accounting sa aspeto pong yon. Opo, kasi kung ganun po, sir, parang issue-shoulder ng COMELEC yung bayad doon sa hotel, ano naman yung partnership nila doon sa Impact Hub. Yun kasi nga, sir, yung sa na-mention po ninyo, parang hindi talaga siya klaro. Kasi sinasabi ng COMELEC na walang public funds dito. Sino po yung nag-sponsor? Unless may presenta sila na kaya nga pinapayagan yung mga ads doon sa sa mga gap nung itong commercial, commercial break din kung sa amin. So siguro doon nag-i-income itong Impact Hub Manila. Opo, tama po 'yon. Kasi hindi naman nakakagulat yung ganong klaseng arrangement. Posible na kumita ka mula sa ganong klaseng partnership sa pamamagitan ng pagkuha ng mga advertisement. Actually, kahit sa KBP, sa aking pagkakaalala, may mga naging ganong arrangement na in the past, yung KBP tsaka yung COMELEC.
Which brings us to a very, very fundamental question. Bakit ba pinili yung Impact Hub na yan? Opo. For sure, Erlyn, nag-research ka na rin tungkol diyan at Mhm. alam natin, batay sa publicly available information, may track record yung Impact Hub sa pag-organize ng mga events pero nothing of this magnitude. Ibig sabihin, mga corporate event lang yan o yung mga limited scale na mga event yung kanilang kayang sponsor, nothing as big or as ambitious Mm. as a nationwide debate na pinapanood ng milyon-milyong katao. Wala pong track record yung Impact Hub batay sa kanilang publicly available information. Kaya bakit sila nakakuha ng kontrata at paano sila na-awardan ng ganitong klaseng kontrata? At saka bakit sila ang pinili? Bakit hindi na lang dumiretso sa news media organization? Halimbawa, Bombo Radio, may capability naman yung Bombo Radio para mag-ere o mag-organisa ng ganyang klaseng programa kasi technically that is classified as a public affairs program, di ba? Correct. At lahat ng news media organization, assuming na marunong talagang inoobserbahan nila yung tunay na prinsipyo ng periodismo, alam nila kung ano yung technical requirements para mag-organize ng isang public affairs program. Tapos sir, yung mga dati namang mga debate, ayos yun ang sagawa sa UP o di kaya sa University of Santo Tomas. Bakit po Exactly. pinili talaga itong Sofitel Hotel na yun nga, expected na mahal talaga yung babayaran doon? Kasi po, kumpara sa UP, mas masarap ang pagkain sa Sofitel. Ewan ko kung yun yung dahilan. Pero biro lang po, biro lang. Pero yun na nga, yung magandang punto din yan, Erlyn, marami namang mga lugar na malaki, na medyo mura. Yung universidad, isang halimbawa yan, pwede rin namang Coliseum, di ba? Opo. Na parang gagawin mong sporting event puno, pero mga kandidato yung sasabak sa horse race. Pero dahil ako ay taga UP, maganda talaga na yung mga auditorium, may mga malalaking auditorium, yung UP, UST, at iba pang mga universidad, Ateneo, may mamili ka kung gusto mo sa Katipunan o sa Makati o kung saan man. Mas Hindi naman malaki pa kailangan doon gawin sa yan sa Sofitel, isang sir. hotel. I'm sorry pa. Mas malaki pa yung venue nila doon sa hotel siguro. Opo, tama po yun. Oo. Pero mas yun na nga, makakamura pagtsagaan na po lang siguro tayo. yung pagkain. Opo. So, yun nga, pero sir, talagang isinusulong po ba ninyo na dapat talaga ay mananagot dito? Yung COMELEC at saka yung Impact Hub? Kung hindi naman po yung Opo. COMELEC, at least yung Impact Hub. Yung, Actually, pareho silang may accountability rito kasi yung Impact Hub, sila yung directly accountable kasi yung check-in nila yung tumalbog, hindi naman galing sa COMELEC. Let's be fair on that. Kaya lang, sino ba ang nakipag-partnership kanino? Ang Opo. COMELEC dapat sumagot din or dapat maging accountable din sa mga tao bakit Impact Hub ang pinili nila. Ulitin natin kahit na magmukha akong sirang takalo. Sa pag-organize ng mga debate. Tapos, yung mga news organization, individual PPP, pinipuli mo po ang ating mga news organization na pwedeng sumali dito. Bombo Radio, we want them. At tayo, naniniwala tayo na kapag ka-responsable yung news media organization at marunong ng periodismo, kaya nilang mag-organisa ng isang public affairs program tulad nito. Kasi sir, pag yung ibabayad ng Impact Hub doon sa venue ay manggagaling doon sa mga sponsors o di kaya yun sa mga nagpapa-commercial, parang pay before broadcast yun sir . So, hindi ka pwede maka-ere doon pag hindi ka nakabayad. So, talagang mayroong Opo. pondo yung Impact Hub. Opo, tama po yun. Kaya nga yun yung problema. At saka kahit na sabihin mo na ang sistema hindi pay before broadcast kundi pay after the fact, dapat may pang-abono ka, dapat may malinaw kang insurance na meron kang sapat na pondo at mangyayari lang yan kung ikaw ay malaking korporasyon. Hindi ko natatanungin kung ilang milyon ang assets ng Bombo Radio. Pero halimbawa, kung ibigay sa inyo yung ganyang klaseng kontrata ng COMELEC, siguro naman yung may-ari ng Bombo Radio gagawa ng paraan para hindi mapahiya sa publiko yung yung estasyon. Kasi reputasyon ang nakasalalay dito. Ang Impact Hub, apparently, parang hindi siya masyadong conscious sa kanyang reputasyon. I'm sorry to say. Kasi kumita na siya. Opo. Kasi yun po talaga yung inaasahan natin. So, hindi naman po natin mabiblame yung mga kandidato pag hindi na po sila sisipota dito sa debate.
At least kahit po papano ay sinalo ng KBP yung partnership pa doon at magpa-partner na lang po sila doon sa COMELEC. Ano po yung expectations ninyo dito sa single or parang panel interview na lang po ito? May tiwala po tayo sa kakayahan ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kasi kakilala rin naman natin yung mga yan, sina Sir Herman, sina Sir June at iba pa. Kayang-kaya nila yan at saka may track record naman sila sa pag-organisa ng mga debate or presidential forum. Nasa sa kanila na kung gusto nilang gawin yung parang panel interview na lang, pero kung ako ang tatanungin and if I were to make a suggestion, with due respect din sa KBP, sana magkaroon ng debate in the strictest sense of the word. Yung bumalik sa dating format noong 2016 as organized by CNN, ABS-CBN at saka ng iba pang mga news media organization. Kasi mahalaga pa rin yung debate sa pagkakataong ito kahit na hindi magiging 100% attendance tayo or yung majority baka hindi makapunta. Kasi ito, usapin na rin ito ng respeto sa mga manonood. Sana hindi ma-deprive yung mga mamamayan natin na maranasan naman kung ano ba talaga yung debate. Kasi hindi nila naranasan ito sa past two COMELEC quote-unquote debates kasi hindi naman talaga debate yung nangyari. Opo. So, talagang masaya yung 2016, sir, ano? Kaya nga po ay talagang tinutukan ng publiko. Pero hindi siya ganun na parang ilang oras or hindi ganun ka-limited yung time, for example, for rebuttal na ilang seconds lamang po yung ibinibigay doon sa kandidato. Opo, tama po yun. Kaya nga magandang balikan yung format. Kumbaga sa wikang English, you don't need to reinvent the wheel. Kumbaga, i-follow mo na lang yung format, tingnan kung ano yung best practices noon, tapos i-apply natin ngayon. Kaya ito, sa pamamagitan ng programa ng Bombo Radio, yung mensahe natin at pakiusap natin sa KBP, sana i-reconsider nila yung format na gusto nilang gawin na parang gagawin na lang panel interview. Kasi may makukuha pa din naman yung mga tao mula sa pahayag ng mga kandidato, kaya lang iba pa rin pagka-debate. Mas makikita natin yung husay sa pagsasalita at saka pagtatanong. Mahalaga yun yung rebuttal and interpellations. Mahalaga po yun. Kasi sir, baka parang advantage ito doon sa kandidato na talagang hindi siya sumisipot sa debate at sisipot na siya dito sa single interview. Okay, buti binanggit mo yan at di rin natin alam kung sisipot ba siya o hindi. Kaya nga, yun na nga mas maganda na wag na tayong mag-adjust dun sa taong ito na ayaw magpakita dahil sabi nila ayaw daw makipagdebate, gusto niya puro good vibes lang. Sana naman wag tayong magpatali dun sa kakayahan o kawalan ng kakayahan ng isang kandidato o ilang mga kandidato. Dapat sila yung mag-adjust sa atin. At kung debate ito, dapat debate ito in the strictest sense of the word. Finally po, Professor, ano po yung mensahe ninyo doon po sa mga kababayan natin na parang napapagod na rin po dito sa pakikinig sa mga debate? Alam mo, Erlyn, I refuse to believe na napapagod talaga sila. Siguro nadidismaya lang sila kasi hindi talaga nila nararanasan yung tunay na debate. At pag sinabi nating tunay na debate, hindi ito yung nagsisigawan at nagsasapawan ng talumpati yung mga kandidato. At ito po, ang tunay na debate po natin ay yung may makabuluhang mga sagot dun sa mga malalalim na mga tanong. Sana yun yung maranasan natin. Kasi mahalaga siya para magdesisyon yung tao kung gaano ba kagaling, kung gaano ba kahusay yung mga napupusuan nilang kandidato. Ngayon, aaminin ko, Erlyn, yung iba sa mga tao, posibleng napapagod na, meron ng debate fatigue na tinatawag. Kaya lang sana magtiyaga pa rin tayo ng konti kasi huli na to This is it na And then ilang tulog na lang mag-e-election na. Para lang po magkaroon tayo ng ideya kung nag-improve ba yung mga kandidato kumpara sa una nilang public appearance or sila ay ganun pa rin at hindi pa rin nagbabago. So tingin ko makikita naman natin yun sa panonood sa mga debate.
At kung wala kang oras sa pagkakataong yon, Sabado at Linggo, halimbawa may trabaho ka o may labada ka, may mga household chores ka, pwede namang uliting muli sa pamamagitan ng panonood muli sa halimbawa sa YouTube o kung anumang social media Facebook. platform na for sure gagawin naman itong publicly available. Mas masaya kasi sir at mas lively kung talagang debate kasi yung masa sideswipe ay talagang sasagot ulit. Opo, tama po yun. Kaya nga mainam na i-reconsider ng KBP at saka pati na rin ng COMELEC yung desisyon na gawin itong panel interview. Kasi don't get me wrong, Erlyn, na may makukuha at may mapapakinabangan pa rin naman mula sa panel interview, pero gaya ng nabanggit, iba pa rin po yung debate. Opo. With this, maraming salamat po Professor Danilo Araw for joining us ngayong umaga. Sa muli po, good morning po sa inyo, sir. Maraming salamat, mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat kay Professor Danilo Araw. Ang convener sa Kontradaya, isa sa mga election na watchdogs, kag professor from University of the Philippines, Diliman. Ay mo isa sa mga ginalauman nilang ma-reconsider sa COMELEC kag kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. However, sa na-explain na kayo na sa aton ni KBP President Mr. Herman Abasbanyo, amon na ni Bombo Herman Abasbanyo, amon na ni ang na-istoryahanan nila. Kaga na plan siya na nga interviewon na lang gina mga kandidato. So, lauban naton nga mayroon sang kandidato nga magakadto o kon magasipot o kon mag-grant sining request for an interview or mayroon man niya sa magabalibad sa gyapon kahit masako na sila kung sa ano man niya nga mga rason. Kaya hindi na sila dire pwede nga makatambong sa may debate o sa interview. Kahit ang rason na drasang iban na suskarabo ng mga interviewan na yun aton. Although iban naman niya, gina-consider nila this is free media mileage nila. Imagine mo pila ka minutos so kung pila ka oras. Siguro isa ka oras sobra pa ang ihatag sa ka mga kandidato. Kag ang na-question na sa COMELEC, for example, nagligar sa ito niya COVID-19 response. Sa una tong presidential debate, nagatutok sa COVID and our economic recovery. And then sa second presidential debate nga ginapatigayon man subong nga bulan sa Abril, gitutukan na to ang political dynasty, ano ang mahimo abi para nga makambyo bisan paano mabutangan isang reform ang aton sa nga political system address sa Pilipinas kag iban pa nga nag panindugan sa Senador Manny Pacquiao, Isko Moreno, Faisal Mangondato, Ernesto Abella, Norberto Gonzales, Ping Lacson, Vice President Leni Robredo, kag sino pa si former Senator Bongbong Marcos absent, and si Dr. Jose Montemayor sang ilang man niya tagsa kapanindugan sining pamangkot o dapat bang manatili ang political dynasties diri sa aton na pungsod kag iban na pa kung paano bala matap na ang ining korupsyon sa sistema gida mismo sa aton na gobyerno sa digin mabalang problema sa mga tawo nga nagapungko dira bilang our public officials o kung ang sistema mismo sa gobyerno, that is why nga nagaluntad gid ang korupsyon. Hindi na rin nato na sila mabasol banwa ang mga kandidato kung hindi na sila yung magtambong, absent na sila o kung hindi kaya sila yung magagrantas sang interview. Inaya, depende naman na sa imo kung ginalantaw mo na nga disbentaha sa mga side ti matambong ka din ka mapa-interview kay at least bisan paano madugang na darang pagkakilala sa mga pumuluyo sa imo. Or kung hindi naman sila pa-interview, diba, si kulain naman niya nga pamaagi para nga mas mas mabaligya nila, wala? Mas mainganyo nila, mas makumbinsi nila ang mga botante nga sila gid ang dapat ang botohon. Although hindi nato ni na malipod manigar kalaban na nagiman sa mga Pilipino, pila na lang gid ka porsyento ang mga undecided. So ang ini mga undecided ang nagapulupanilag pa sa sabat o kung sa sini mga panindugan niya sang tanan nga mga kandidato sa mga issues sa ginapamangkot sa ila para nga makadesisyon siya kung sino giman bala ang iyaya nga botohon. However, majority sa mga Pilipino ang nakadesisyon na giman kung sino ang pagabotohon. Apang hindi man nato ni sino malipod manigar banwa sa mga decided na
kon kaisa nagatipyok paman sila kahit amo ni ang natalupangdan nila. Amo ni ang attitude, amo ni ang character nga nakita nila sining kandidato nga amo ni kuntani ang iya nga pagabutohon. Pero lidyo tay mala nga porsyento ang mga nagatipyok. Ginalaw man lang yan nato na dira nga ang mga Pilipino we will be choosing sining nagakaangay agid yang persona o kana kandidato nga yara ang dumala sa ato na siniyang pungsod kay ini nakasandig diri kon ano naman ang mangin kapalaran sa aton yang pungsod sa masunod nga 6 years and beyond sa sina nga 6 years. Kay kung ano man niya ang mga epekto sang administrasyon, for example, halin sang 2020, asang 2010, asa nag 2016, amo man na nabatyagan naton, halin sang 2017, and pila ka years na nakaligad. Ang mabatyagan naman naton, may experience naman naton, from 2022, 2023, or 2024, amo naman higit patuman sang administrasyon from 2016 to 2022. But silingon, ang ma-experience sa aton nga pungsod from 2022 to 2028 and then 2029, 2030, kung buhay pa ka muna dara, amo naman na ang mga programa, kaga mga proyekto, ang pagdumalahan, ang padalagan sa aton nga pungsod sa mga officials from 2022 to 2028. Amo nang binagbinagwa na ginato niya sang husto ang ining debate nga na-postpone o kung na-cancel na lang gidya gani, na-postpone, tigin iso lang niya mo. Ang ining debate nga supposedly na schedule April 30 and May 1 gen cancel na lang gid. So, ginbuligan rin sa kabisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kung sa rin, miyambro dara ang Bomba Radio Philippines, sa mo sa nga chairman na Dr. Rogelio Florete, ang order is suportahan naton ini at is bisan paano mayara gidya sa mamakuwagya po ng mga Pilipino because this is not for us. This is not for us lang nga diri nga mga empleyado o kundi hindi lamang ini para sa mga kandidato para initanan sa aton nga mga Pilipino. Kung natak-an ka na yung magpamati, imo naman na yung desisyon, di ka man yung mapilit nga magpamati. But we're just hoping para dito sa mga Pilipino nga hindi kita magkabatyaga sining kakapoy sa pagmamati kung ano man niya ang mga panindugan sa mga kandidato because this is a way parang mas malapad pagid bala ang malabutan sa nga audience kung ano man niya ang panindugan sa sining kandidato sa certain issue or issues nga ginahaboy bato ka sa ila. Diba sila nga ganda na nakapoy na natak-an ako sulit-sulit managyapo na mga pamangkot and mga interview kung mga dano na dira. You know what? Kung isa ka kandidato na gabinuting para isang kriminal sa gina-interview sa ato sa investigative report section. Kung ang isa ka kriminal na gabinuting dira ina siya mabisto mo gid bala bisan pa sa ato sa mga investigador. Sa sulit-sulit nga mapamangkot sa iya. Sa sulit-sulit nga pagpamangkot sa iya. Sa una na dira mo, syempre dira niya ginmabatian mo ginandirang mga pagpanginwala. Kagay na gid lamang kun fresh pagid bala. Pareho sa kay ang latest bala diri sa aton nga massacre dahil sa may Gardenville massacre bala sa Tangob. Una-una to sa yawan gada mga kapolisan naton dira sa may Police Station 8. Kapag tumod, kung bala sino man gito mga upod niya, nga himo isang krimen, nga pinatay nila tuwang apat, kamaga magparyantihanay, paryente niya man to gani actually yung suspect. So, pag sunod adlaw, umuman gyapon. Inagin mo muad nga tabla sa mga istorya, bala nga do katayog, gidya bala ya no? Do palapaw, gidya bala ya? Do hallucination, imagination lang gidya bala? Pero pagkasunod nga adlaw, kung ining tao, nga ginasuspetsohan mo, nga nagabutig, kag siya gidya ang culprit, siya gidya ang perpetrator, hindi mo gid dapat pagluatan sa mga pagpamangkot. So in repetition, you will determine kung ang tao nagabutig.
Kay kung ang tawo wala nagabutig, pakayon pakulbon mong paya sang lubi. Amo lang gid nang ihambal niya. So sa diin na bisto ang ini mga kriminal nga sila gid ya ang naghimo bala. Sila gid ang responsable sa muna nga krimen. Sa repetitive nga questions sa aton nga mga awtoridad sa ginpatigayon nga tactical interrogation. Kanamo guys sa mga pagi na nila to extract, gid ba lang ma-extract mo ganang information from the person nga ginasuspetsohan mo nga siya gidya ang naghimo sa ng krimen. Kung kahapon amo ning ginapanindugan niya, pagkabuwas sa mo ba na ginapanindugan niya, liwat ta pagid ba sunod nga adlaw. Makambyo na gid nang ginahamba niya, ina niya ha, kung siya ang naghimo, nga sa first day, nga siya ang nadakpan, ginpanginwala niya. O kung pagkasunod pagid nga mga semana, pagkasunod pagid nga mga binulat, makambyo na ang iyang statement. Sa amuning nga paagi banwa, diri mo mahibaluan ko ng tawo botigon. Walang tawo is guilty. Because kung namogin na ang kamaturan, bisan makapila ka milyon mo pa naguro exage naman ako milyon gid. Thousands, hundreds na ginabi pinakanabo. 100 times. Naging pamangkot mo ang mo nga tawo, kandidato man na siya, ordinaryo man nga tawo, or whoever sa ato ni nga sosyedad. Labi pagid siyempre nga ato ni nga mga kandidato. Kung nagatubang sila sa mga kontrobersiya, dira mo makita kung nagining tawo, sincero, gusto ganang-ganahambal niya. O isang mareklamo kita, sweet sulit, malanagapo na mga pamangkot. Anong purpose na ganasulit ta? Dari na to may baluan, kung ang tawo nagabutig, o kung nagbalay-balay lang to, ginbalay niya lang to, gendrodoktura niya lang tong statement niya, pagkasunod adlaw, lain na ng huyop sa ngangin. Lain na ang ituad niya. Lain na ng manginsabat niya. Kung ang isabi ka tawo, for example, may allegation, batok sa mga kandidato, sipa ko to, duplaan ko to, kung mga nano na da. Pagkasunod adlaw, interview ha, kung amuman gyapon ang yan sabat. Kung amuman gyapon ang pagtuad niya, may pagsaysay niya to, amo gining natabo o. Paglisa sa na isa lang katinaga o kung isa ka sentence dara, you will know ngang tawo is lying. O kung waay, kung nagasugid man siya sa matuod, kati, siguro bisang kapilatan ni Guru Suliton, amo laman ni gyapon ang yambal niya, uway gidyaw, mas kan i-transcribe ta pa o. Interview sang April 1, amo man gyapon. Pagka April 5, interview, gan transcribe, amo man gyapon. Pagka April 17, amo man gyapon. Pero kung makapila ka kabesos siya nag-interview sa tawo, with the same question, again, rephrase mo man na dara, but same topic or same issue, kaya nagligwat na itong iya sining nga hambal, ang ginambal mo, hindi mo na pwede mabawi. So, mo naging ginambal ko nagliga daw, balikan na ito daw, hindi amuaw. Dira mo madeterminar kung ang tawo nagabutig o kung nagasugid isang tuod. That is why wala sang malain dira sa repetition nga ginasiling. Because if you are not a liar, you will never be afraid of repetition. But kung may ginalikuan ka, may nagkala sa ginakahadlukan, dira ka gina dapat, aba nang iban, hindi na ko tayo masulit, na pamangkot nila kron, lain ang sabat ko. We are hoping para sa ato, gusto nga mga koturan, 13 days na lang gid ang nabilin banwa. Magapili na kita sa aton nga mga officials from president down to city or municipal councilors. Sa mga wala pa dira ng kadesisyon, binagbinag na kita, kag sa mga nakadesisyon na still binagbinag kita gyapon, if this is for the Philippines o kanini ang hindi para sa Pilipinas. 14 minutos banwa ang nabilin anday sa Ngalason Wavel sa aga. Pagbalik naton report na Bombo Franz and Burgos kag Bombo Carla May Defensor. Daligid lamang sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental care Radyo Bacolod. Radyo Bombo. 10 minutos na nakaligad sa takna ng alas San Weather Saga. Pabalikan na diri sa palatuntunan bombohanay big time. Nakabato na sa karon na sang pila ka mga kritisismo ang opisyal sang COMELEC, si Commissioner Ray Bulay, kasunod sining iyang pahayag nga pwede maaresto kag mapriso ang ining sinuman nga Pilipino nga nag-aakusar sa COMELEC nga nagapabor sa sinuman nga kandidato sa 2022 elections. Siling niya ang nag-comment ang nag-comment sang public opinion nga ang COMELEC mayara sang sidean kumbaga nga kandidato o kung magaluntad ang ining fraud sa eleksyon because pabor ini sa sinuman nga kandidato na dira halin sa pagka-presidente
para o gabanwa sa kuno naman nga posisyon mayara sang warning diri si COMELEC Commissioner Ray Bulay. Hindi man kami pang-alang-alang siling niya nga magpanawag diri or magtawag sa Armed Forces of the Philippines nga subong nga panahon election period yara sila sa idalom sang kontrol sang COMELEC nga patulan kag ipadakop kag ipapriso ang ining mga nagapangsabotahe o kon mga nagapanggamo sa subong nga eleksyon. Kaya silingan niya despite sang writ of habeas corpus still being in effect during elections which would allow citizens recourse against detention without a formal charges. Amo ni ang nangin warning ni COMELEC Commissioner Ray Bulay. O doon ano, doon election, do martial law ba? Ano dari ang nabato na nga mga instruction sang hanay sang militar naton dari sa may Western Visayas iban pang parte sang jurisdiction sang 3rd Infantry Spearhead Division. Bomo France under Burgos sa report. Kamin. So far, wala pa gid sang direktiba, no? O kung mga nagakaigo nga direktiba nga nabato ng aton nga mga hanay sang naluhan sa aton bukod sa Western Visayas. It related sa mo naman ibong boarded nga pahanumdog, no, sa Commission on Election. May kaangtanan sa sini nga election po boarding, especially sa mga masilindrabi naton nga mga individual na mahiligon man drabi mag-post sa social media bukod sa pila ni ka mga nagalaylay pa sa mga platforms sa social media po boarding. Na nag-aapusar mismo sa Commission on Election na sila ang may ginapaboran o kung may nauyunan na politiko po boarding, no? So mismo sa bahay sa third ID pero kaya sa tagpamaba nila po boarding sa kaya Captain Kim Apito. Well, so far po boarding that is the right of a person mo, no? Kung kinamatarong ni sa kapersona, actually nga mag-post na muna pala po boarding ng mga komento, especially sa social media, no? Kaangay sa ato nandi, no? Nga because of this election, may arag niya po boarding nga gusto gid bala mag-ipabalo bala nila sa publiko o kung sa kadamaan kung sino ang ilaya nga nanamian kag napaboran man di nga politiko, no? But sa mo ni ka mga butang po boarding kung pagtanaw man mismo sa nga AFP or sa third ID sa aton. So far bong Berlin, wala pa man siyang mga cases or incidents luckily, no? May mga payo lang kay wala pa gid Berlin sa mga incidente lang masiling nato nga do tama na gid ka severe sa ini nga mga incident and related sa mga postings sa pag palakdag sa mga mensahe kung Berlin nga may kagtanan sa eleksyon nga ginapasibangdan ang Komisyon ng Eleksyon diri sa aton. Kay sunod sa kaya Captain Kim Apito nga po Berlin, ang third ID or ang AFP po Berlin na Philippine Army nagasunod kag nagahulat sila sa mga nagkaigo grabe nga mga guidelines or mga possible nga mga request man mismo sa para sa kaitasan po Berlin nga kung anong ilang dapat himuon, especially sa amuni nga mga incident or sa amuni nga mga size ng mga sa mga netizens po Berlin, no? Bukod sa mga nag-post na sa social media. But subong Pero pwede lang ginaya ibang mo Andrew. For example, labi dira may akusasyon ng publiko o kung ano sino man dira yung Pilipino kay ti kinamatarong ginaya naton mo. Madepensa lang yung COMELEC Yes, that's the right itong Berlin, no? Kaya mismo mo niya nga mga butang po Berlin, sa to, para sila yung site is a warning pa lang mo, no? Paandam pa lang sa mga posible nga maghimo o kung sa nagaplano nga maghimo nga mga individual nga mag-post na sa social media na ginapasibangdan ng Komisyon ng Eleksyon kung may ginapaboran kag nauyunan nga mga politician, especially sa presidential polls po Berlin, no? Dinamo gid ang mga nagamalisya sa mga presidential polls kay we know nga each one of us man subong Berlin nagatutok yet kag nagapamati-mati kung sino diri po Berlin ang ispayaso o kung sino ang avanse sa natiling ni nga nagahilapitan ni nga eleksyon, no? Di ang AFP well po Berlin para nakita sila ang first na gititila ginapanindugan they are a political wala sila naga-intra kung anong magiging nga mga businesses related to election as long as ang presensya sang AFP to give peace and order kag matagaan nagit man po Berlin siya nga security ang mga butante no kag kung sino grabe nga mga individual ang naga-act sa nga security katuga pagit nga mga pagbulit man from the AFP amo lang nang ila po Berlin man nga
provide, but in some other business, basta politically affiliated ng mga issues, wala na rin sa Bumburling naghilabot. No? Kung ano gid man ang mando mismo from the COMELEC, o kung naman yung full body, Bumburling nga, masiling natin, sila ning gamhanan, siningat ang COMELEC, because election time. So, ang AFC Bumburling connect lang sila, no? Pag ugyon man, ang AFC kung ano kita lang possible nga mga guidelines, naging i-release ng Commission on Election para sa muli nga mga butang Bumburling. Kaya nga, Abo Andrew, wala man kita sa martial law. Nga, bisan sino lang nadira, pwede lang niya bala mapatupatuan, kag maaresto. Kaya karon arestohon na sila sang AFP. For example, abidira sa mga soldado, dason wala ka man basihan, wala ka man warrant of arrest, wala man to siya krimen nga nahimo. Ti karon mabalikan na sila, arbitrary detention ka na karon. Correct, Bumburling. Kaya because ang sabahin na niya mismo, no, kung kinatanaw, ginman ni Captain Shima Pitong, Bumburling, kung may mga incident, higit na di ka magaluntad, well, that sa part na mismo sa mga sa counterparts nila no, especially sa bayan sa mga NPAs pala o kung sa mga CPGs Bumburling, kung may imbes na nahuюnan ng mga politiko, walang tayo kabalo Bumburling, kay most of them man or iba sa ila Bumburling kabalo maggamit sa social media, no? Hindi daw nga to sila sa may masiling nga sa kabukiran, pero may mga individual nga nasakupan sa CPGs nga masiling nga to Bumburling nga nag-focus sila sa through social media, especially sa pagpalakdag man sa ilan ng mga platforma kag mga ideolohiya Bumburling, kag also kapag usaman no sa sining nga election Bumburling, kay siyempre basta kabalugi kita sa bayan man mismo sa mga CPGs Bumburling, hindi pa rin sila magsiging sa ilan ng mga ideolohiya kung hindi related to election or politics Bumburling, no, kabalugi kita kung ano ang ilang tinutuyo. So maybe one or iba sa ila posible na nga mahimo nga mag-post sa social media na nagapamalabag o nagapamatok sa muna nga mga presidential or politician Bumburling. Kaya ba nasubong nga, wala man niya, abiya siling niya nga nagapasibangod, gibala dire sa COMELEC, na nag-aapi na gayud sila dito sa kay blue, kay pula, kay puti, kay pink, kay yellow, kung ano ng mga kolor dira. Bumbo Andrew. Correct, Bumburling. Kaya ang sabahin na kita mismo siyang sabi ko tanong na to kada isa sa atong Bumburling. Nagiti no? So tama gid bala subong sa social media bala very active. Kaya because of some surveys, no? Sa ibang pagid nga mga mga pakilala sa mga sugang nga mga background sa sining nga politiko, no? Ginatutukan sa kada isa sa atong Bumburling. Hindi pa nagrumalikawan nga may ara kini Bumburling nga ma-react no sa mga postings. Kag sugang pa mismo ni Captain Shima Pitong Bumburling, pwede kina kada isa sa maka-post anong imo na nga mensahe kasi siyempre may makita mo na freedom of speech Bumburling. But hindi ka na mag exaggerated na or maglapaw ka na bisa na siling nibing nga makasubuan, especially kung mag-post ka na nga pasyon or may threaten na nga mag-threat ka na sa isa ka kabuhis ng isang individual. Well, that's a big no na, no? Know your limits lang. Dapat agini mo Andrew, inibala mga kotoran naton nga nagauyang pabalat sang tiyempo nila para mag-edit. Kahit isubong kanabo na sang technology at mga tech savvy bala. Bombo France. Pero ginagamit nila balaya sa hindi man husto. For example, ining edited balot bala ni nagapakita dara nga iya ni Vice President Leni Robredo nga pangalan wala. Dapat i-trace gini sang COMELEC kung sino nagubra sina. Kaya nga hindi na gilman na nagakaangay Bombo Andrew kagining hunggod mo gid bala. It was deliberately edited para nga ipakita ang pangalan ni Vice President Leni Robredo wala dra sa balota. Ti dapat dakpon ina siya because of misinformation kag palapta balaya sang sala nga mga balita Bombo France. Inang hunggod mo gid siya. Ginpicturan mo tong balota, hindi mo na gani pwede mapicturan gid siya especially kung may naka-shade na dara, although atoya sa sang pangalan, pero tiba sige na kuha niya to from among nga source, then yung topic niya na ito, liyo ko gani Bombo Anthony, sang edited ballot. Okay, sige. Ginpakita nga wala gidara yung pangalan ni Vice President Leni Robredo. Kaya man tisubong, kung nang tanda ka lang gidya mag-edit ka sa mga software, i-photoshop mo dira o kung ano, kakason mo lang ginto yung ngalan sang isa, so magwa na siya nga blank. Tigin hungod mo gid na yan Bombo Andrew.
Yes, that's right. Intentional, gid bala Bomberlane nga mga patalas, no? Oo. O because ang Comelec sa Bomberlane, pagka ginabulgar man nila sa publiko nga may tilalis na ka-task force nga ginatukod, especially sa election period ni Subong Bomberlane, kangay sa nga task force anti-vote buying dira, no? Pag task force anti-fake news or contra-fake news, di man ni Subong Bomberlane ang tion matani balang ipakita nila ilang kasarang kaya because kadamo na yung Bomberlane sa mga fake news na nagagawa kangay sa na-mention mo pagulang kitang balota bing wala dira naga-exist ang pangalan ni VP Lenny no nga sa sinang nga balota. So dapat ang Comelec ya Bomberlane i-train nila ipakita kung ano ang ikasarang sa ginatawag nila nga task force kontra fake news. Bomberlane is very obvious kaga tama gini Bomberlane ka ano niya kahalama ano ni ka ginalaptag na gid sa publiko nga amo ni Bomberlane ni fake news ina. So galing ano taya kay ang iban dire no, it's very sensitive gid ta subong ang mga kataysa sa ato Bomberlane. Especially sa mga supporters bala no kung may issue na dira in related sa ilan nga mga ginasuportahan nga mga politician Bomberlane. No? So dapat ako sa nato maintindihan ng mga kauturan ta inang may kasarang man ginat sila tuod magauyat sang computer na dira kung ano man nga software Bombo Andro. Pero why naton bala ginagamit sa husto. That's right. May mga talent kita dira, may mga skills kita, may mga tinunan mo ba na kung mga nano na dira, Bombo Andro. Pero dapat gamiton ta sa husto. Hindi nga, mauyang ka pa dira sa tiyempo, pang-edit ka pa na da, ipang-post mo pa, ipalapta mo pa. Hindi naman na yan nagkakaangay. Ano gid man bala kita? Para sa ano kita? Amo lang gid na kita ya kanubo ang level ta bilang isa ka Pilipino. Bombo Andro sa iban nga aton siniyang kwan sa iban nga mga field of profession sa luwasang pungso ginatangla kita nga mga Pilipino. Ti sa sining eleksyon lang hindi mapanubuon tagid ang aton nga level Bombo France. Nga hindi kita amo na yang nga mga Pilipino. Kita nga mga Pilipino we are decent. Ginarespeto kita sa iban nga mga rasa Bombo France sa international community. Tinason because sa election nga hindi ka man gani kilala to sang suportahan mga kandidato mo obra ka dira istorya mag-edit ka pa na dira ano abe ang maayo nga makuha mo dira Umugit Bomberlane ito nga ang kandidato nga ginusuportahan ninyo daw wala man nagapangayo ang mapatay-patay gid mo dira para ya sa ila. Hindi ka mo magpadala-dala gid sa eleksyon sa mga botante. Hindi ka mo magpadala-dala sa mo lang gini nga kandidato kanya pagkatapos eleksyon hindi na nagani mamugno sa inyo. Aboged, correct Bomberlane, no? Na malipat na sila ya because nga nakuha na nila kilaling handong kaga tinutuyo man no patapos ng eleksyon so sila kita ding magadaog sa after sa May 9 Bomberlane. Okay lang ato nga mga kotoran ng mga supporters support lang tayo kung di lagi kita ko to ang masarangan nato literal tayo ko to no at least again try ang best naton nga atong mga kandidato gisuportahan nato ipakita nato sa tanan nga kita naga-suporta gid no sa sinabing ng mga politician dra naman Bomberlane no kay kada isa sa aton may mga pananawan man may kung saan pa bala nakitaan sang iban ang ilaman nga kagalingon sa muna nga politiko Bomberlane kay kun nga amo nang ilang nga ginapili kakakila yung nauyunan na buton kining election but in terms sa mga postings dira to threat someone or anyone Bomberlane especially sa mga agencies sa gobyerno nga kuno bidabing may mga kabalabalahan dira or may ginapaboran trabing politiko so agan-agan nakikita we must know our limits in Bomberlane especially post sa social media kay dabo gid may makakita kag pwede ka gid Bomberlane ma-reklamo sa imo nga mga ginapang post sa social media Bomberlane. Ang Facebook gani ginubra din ni Mark Zuckerberg para ang mga tawo nga nag-star o kunyara na sila sa naglain-lain nga parte sang kalibutan mayara sang reconnection. Correct. Maka-reconnect Mambuandro. Yes, correct. So hindi naton sila yang gamiton tani parang gamang guba kita sa isa ka tawo, mga guba kita sa nga mo nga ahensya nga sala man na ginapalaptata. Okay gid na kon matuod. Pero kung kabutigan man lang gani, tinga nga palaptahon ta pa kay na kabutigan ini bala nga kontra kita sa kabutigan. Yes. Hindi naton gusto ang mga kurakot na gani kag
nagapangawat sa kaban sa ngato na gobyerno. Ti ang Correct. pagbinutig sa lakman ina. Tinga nga sagad na ton katulirar ina kag amuman ang ginaubrata. Correct po, Perlin. Kaya ang imo yung politiko ang ginasuportahan niya, isa na sa mga advocacy bing to fight against corruption, no? So ano man niya karon kay hanggang sa bibig lang niya, sa bibig lang nating iyabing advocacy ang muna. Iway man niya sang mga supporters na Bob Berlin, no? So ibig nga ano na lang naton nga tutukan na gid bala nato kung din ang mga nagakaangay nga butang nga dapat gid man be, no? O kung nang insakto gid lang nga mga butang. So dra na lang kita. So isig mga politicians siya nga ginasuporta naton. May mga businesses sa Bob Berlin kag may mga lumarit na may mga ginatinguan mo na sila nga malapuasan ng mga problema samtang nagapadalagan sila sa sining eleksyon hasta nga sila makapungko kung magdaog sa sining nga pinili ay man Bob Berlin. Laban-laban ni na nag-edit, hindi na katulog. Subong, imagine mo, abo nang epekto ko ng mga ginahimo, tabalaway tagidanay, ginapanumduman mo mo France. Mayo gid na nga sa COMELEC, ma-hire man sila dira sa mga IT, nga mga experts gid bala, para mabatuan man nila yung mga nagapalapta sa mga sala nga mga impormasyon. Para naabi, makadetermine na gid bala, kati mga hangkilan, malang na yung mo France sa makadeterminar kung na siya edited. Correct, Kung sa mga knowledgeable gid balaya sa mga editing softwares. Yes, correct. Bombo France. Kaya syempre, sa una naton nga paglantaw mo sa ay giman ni ngalan ni Vice President Leni Robredo, tingang amo ni natabo. Pero once nga ang mga editor man na mismo maglantaw, nga sila man niya nakabalo kung paano magpanas, paglantaw pala na nila bomboandro mo sila, may ginpanas na de. Ti kung subong agin pagwa na sa Office for Overseas Voting nga ini siya deliberately edited para kwaon dirang pangalan ni Vice President Leni Robredo, ti anang edit makatulog ka pa mayo da? Makatulog ka pa. So nung ginalitan mo ang COMELEC, si Vice President Leni Robredo, kung mga supporters man to sa pula o kung sa green o kung sa nano, o kung ang kaugalingon mo mismo. Kaugalingon mo gidya Correct. Kaya nga, ikaw ginayang masuffer sa mga konsekwensya. Ti dapat antes kita mag-click, Bombo France, think gid a million times. Yes, correct. Kaya ang pala nga ni mismo Bob Berlin, yung sang COMELEC hindi na mismo PNP pala, kundi ara na mismo. Nga mag-take over sila Bob Berlin, sa mo na nga mga concerns yung ginapadangat sa COMELEC Bob Berlin. Okay. Bob Berlin may payag diri sa ato ng tagpamapa sa 13th Patrol Division, Captain Kim Apito. Una po sa lahat, wala pa po natatanggap yung Armed Forces of the Philippines na mandato. Galing po sa nakakataas sa amin na gawin po yung mga pagtakip sa mga taong nag-blame po so kung kanino mga COMELEC officers. No? Alam po natin na yung rights po ng tao, yung kanila. Okay, so nagaulat pa subong nga sa instructions Bombo France kay dapat tatuod batuan man gid niya. Total ang COMELEC subong ang pinakagamhanan sa tiyempo sang eleksyon ang mga kotoranta mula ning ginaayo ta Bombo Andro. Hindi lang gid siling yang do babuyon ta na lang gid ang COMELEC o kani bandera nga mga hensya. Ano nga din nga to nga respeto yaman. Dos may boy mo pakita dra sa mga kabutang man sa aton sa kalaglagan ta. Correct. Ibig nga mangin mataway ang aton pinsar malapit sa supporter na kita, no? Because nga gawala talaga kita sa May 9, hindi sa Bob Berlin nga maghatag kita sa suporta naton kag mas dugang kita sa kabuto naton sa aton nga supporters sa sila nang imbuyab lang katuan, no? Imbes nga para kaya makalibot-libot na type sa eleksyon na makakadto kayo sa mga polling na precinct sa Bob Berlin kaya ikaw makabuto, kaya ito kaya mismo sa presuhan. No? Because kamuling mo mga sinobra sa type sa campaign period Bob Berlin. Siling dari sang viewer nato ni si Mama Maylin Dokto, mayari dari sa Hong Kong, si kababayan nakasuksok sang kakamping, nagpamikon kag nang pangdupla. Ang ining eleksyon na kontuwa naman gani Bomboandro, kung isa naluoy ko bala sa mga kauturanta mo. Isa daw miss nga mga akig, ka daw mga kadlaw ka na lang maluoy ka na lang sa ila, kay nga sa inyo gani yang ining normal talab lang nga pagpangabuhi, ginhawa ta ka pakabuot, Bombo France.
Pero sining kandidato, o kung sa tiyempo eleksyon nga hindi ka to gani kilala, sining kandidato mo, nagagawa ka gid sa imo panit. Nalipatan mo gid yang imo yang kaugalingon. Amo gani. Hindi na ta dapat pagpadala-dala gid yang pinsar ta diraya kag ulaton ta na lang balang eleksyon sa Mayo 10 sa Mayo 9 sa 10 ang aga may baluan ta na ko na do gid ang resulta. Ulaton ta na lang bala. Hindi nga ibutang mo pa na dira manupla ka pa, mano ka to. Ay do ka hamot-hamot kinang sang imo nga laway da nga. Amo gani. Kaya sa pa mo per na pud dai diraya it starts sa race sa eleksyon, no? At saya nga walo ka to na mong berlin ng mga personal nga butang. Well, amo na problema subaw, no? Na from election at saya mga personal mga ginatago niya labi nga mga sekreto na ginahalumpas diraya kay because of the election na gid, no? Gina-trigger diraya mga pagpagwa dito sa mga butang nga hindi ginandi dapat ipagwa sa publiko. Kaya ito sa Nebo Berlin ang ugat kinikagang naging sumuran sa amuling election, no? Because of grabe ganyan suporta, no? Todo ganyan suporta sila nga mga nauyunan ng mga politiko, Bong Berlin. Sige, thank you, Bong France. Yes, Bong Berlin, para sa pagpangalagay sa pupuhanay big time in Bong France Santo Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bumbo. Madamong salamat kay Bong France Santo Burgos. So, mula na yung ginalauban ta sa mga supporters, sa mga botante, relax. Chillax lang bala. Hindi nga ipadala-dala tagay dira gato niya babayin sarong kalma lang. Kay karo matumbagi ka mo wala pilas. No, budlay na balang balatian nga natumba kag gid nga wala pilas. Okay ginang natumba ka kay mera ka pilas, pero kung wala ka pilas karon kasubo gid. Ay sa iba na mga hypertensive pa, may mga inang dasig bala magasaka dayon ng presyon. O ti karon may mga enkwentro kamo na karon nga mabato man sa inyo. Kag magsaka ng BP mo karon natumba ka. Pabayaan na lang bala mga kandidato ilan niya nga away. Kita yang mga Pilipino ginahatag sa ato ng power, ginahatag sa ato ng gahom subong para nga magpili kung sino gid ang ibutang naton sa pwesto. Halin sa pagka-presidente, panahog dira sa mga konsihalta. Di kung kamo nga mga supporters, sagad kamo dira ka ilinaway, sinong pirde? Sinong pirde? Ang kandidato ninyo muna? Siya ang masuffer to? Kamugid ang mga supporters. Maka may matindakan kada karon, hindi gani ikaw man matindakan, okay lang ako ikaw man makapanindak. Pero kung ikaw karon matindakan da, kag napunood ka, hatagan ka sang binugbayad mo to sa ospital to kung nabagok to karon ang ulo mo to kay natumba ka, hatagan niya ka sang bulig. Dason ba basulon mo naman tong kandidato nga suportahan mo kukuhin na sakdaga dariya sa ako niya sa ospital. Tingang kay sinusala kay nangaway ka to. Kay sinusala na kay nagakita ka kontra because sa politiko nga hindi niya ka nakilala. Ang ining Facebook gin-create ini ni Mark Zuckerberg subong bilyonaryo na siya in dollars pa. Para nga mayara sang reconnectivity para sa mga tao nga nagapuyo sa Pilipinas, mahimata ka dito sa Amerika, sa Europe, sa Australia, kung ano man nga kontinente sa kalibutan, kag makaistoryahan ay kamo nga duha. Kag nagapasulod na siya mga ads na dira, amo nang dira gasulod ang kwarta ni Zuckerberg. Ti karon kung gamiton ni naton para sa hindi man wala man kapuslanan nga bagay, ang ginapamanggaran nun ta si Zuckerberg. Pero ni piso, wala ka ginasang share dara. Paninguha kita sa aton bala. Paninguha kita tutok kita sa aton kabuhi. Yung saga ka pinang away na sa Facebook. Hala, mag-rant pa na da. Magkumanong pag ginada nga mga post bala yung mang-edit pa. Pero galing edit yung balotay. Pagwa ang pangalan o muwada ang pangalan ni Vice President Lani Robredo. Di karon kung i-trace ka na kag ma-crackdown ka na karon ikaw pang mapriso ka na. Basulon mo naman tong ginasuportahan mo ging kandidato kay ikaw ka ng rason nga ngari ko di sa prisuhan. Wow mo na, may nakakasuhan ka.
Pabayin nyo dabala mga kandidato. Away ni nila subong, hindi nga kita mga Pilipino, sagad kita ya kay ilinaway. Lantawon ta kung anong resulta sa eleksyon. Kaya nga ginabutang naton sa risgo, ang aton man mismo nga kaugalingon, because napulyot na ang aton nga pinsar sa ning Facebook, social media nga ini. Pero kung panumdumon kag padalman mo gid sa imo pinsar, may ganar ka da? Anong ganar mo da? Kasi nung nag-edit, kasi iban pag inaton mga kotoran nga mga nagapalaptasing mga peke ng mga impormasyon. Anong ganar mo da yato? Anong ganar mo da yaday? Ha? Anong ganar mo da? May nabasahan to siya, peke nga balita, tulirari mo, palaptaban to kaga. Ay nano man. Kita nga mga Pilipino, hindi na muna kanubo ang level ta. Nalipat na kita how? We are Filipinos. We are always proud to be Filipinos. And we'll always be proud, tani. Forever nga kita Pilipino. Pero kung kaisa, kasi mga iban ko yung mga kauturan, mga Pilipino man do hindi nagid siya ikaka-proud. No? Eleksyon lang ni. Masayang kita nga, ako naman na mahuya niya nga. Naging Pilipino pa ko yaman. Kasi yung mga ginahimo nila, hindi ganyan para sa isa ka Pilipino. Di ba la? Nga ginapabugal naton. Dapat nga mag-isa kita ka Pilipino. Di ang kung isang mga ginahimo sa mga kauturan ta, hindi naging nagkakaangay para sa isa ka Pinoy. Basta magsiling, Pilipino, ini siya. High regard ang mga tao, international community sa aton. Dapat mo nang i-maintain kang panaminsaron tagid bala. Yung eleksyon na niya, gubuon mo yung pagka-Pilipino ko, haw? Abo na dapat sa paminsaron ta, eleksyon ka lang. Gubuon mo ang pagka-Pilipino ko kay Pilipino ako. May mo kita darasang mga bagay na yan nga. Hindi na nagkakaangay, Kasi may edit pag ginadala, baloy sa man doon sa piyak. Ngalad ni naman ni BBM ding YDO. Di na ngalad ni BBM di. Ano pa sagad-sagad na lang ni editing skills ni? Kung ano mo nang gusto, ipakita sa mga nagapang edit. Anong mayo na to ng mapuslan, dara? Ano makuha, dara? Kung mag-edit ka mo ipakita nyo mga baluta nga mga nano niyo, dapat i-crackdown yun isang Comelec. Pangdakpo ng mga nagapalapta sa mga gidya kapuslanan, ka mga peke, gidya nga mga balita. Aman ko isang budlay sa itong kagapati kita sa mga TikTok, sa mga nano. Pero ginabuyayaw tang sa mainstream media. That at the end of the day, sa tiyempo nga kabudlayan kagkalipay, ang mainstream media ara para sa inyo. Yung isang sa ligad ng mga TikTok, mga video sa YouTube, sa mga Facebook, mga nanonada. Tina bala validated din na, verified din na. Kamatuuran man gid bala ina. Ano man paraan para sa ano kita sa tiyempo eleksyon. Dapat para kita sa aton mismo, ako Pilipino, and I am proud to be a Filipino. Kagway na sang pinakamanami, abin na, hindi man gisiling yung tanami, nagigitaya, but ang content, bala, araan na gid sa aton, nga isa ko ya ka Pilipino, kag ginapabugal ko ini, hindi ko gusto yung mamusingan ng yung ngalan ko, because sa tiyempo, eleksyon nga ini. Amo na ganing ka may eleksyon. May baluan na ton sa Mayo 9 kung sinugid ang pilion sa mga Pilipino. Kadugay pa, 13 días pa. Nagsagad na kamo da ilinaway. Iba nagapang dupla. Karon may baluan yun na sang tao, bad breath ka. Kaya nanupla ka. Huwag maninda ka na ang imong galing nga kuko to. Huwag na pedikurado kag malaba kag gaano pa, tapingon pang kuko mo, naninda ka. Tingani ka pang pedicure, pero baninda ka pa, no? Di ko laton, na lang, hindi saan ka mo kay linaway, da? May linaway to, amo ni, mga pamilya, way na mga mayong, mga relasyon.
mga mag-abyan nagkabugras na mga relasyon nila pagkatapos eleksyon. Tahion sa kandidato nyo ang relasyon nyo nga nabugras? Forever na ginanabugras. Pala paumpa, walang bala. Kung mainit, ulo mo da. Kaya hindi ito yung pareho ka mo yung kandidato, paligo. Kaya meron bastante nga tubig, pero sa aton mga priso, silang sa Bureau of Jail Management and Penology, subo nga mainit ang panahon, kaginuot, no? Di mainit na ganda ng panahon, maskin hasta na sa gabi, pero teka paang kagaginuot, gintugangan nyo pagin sa mga nagalinaway ng mga supporters. Abi pagpalaligo, pagpanibin ka mo da, para magturutawhay yung lawas, ang inyong utok, ang inyong ulo. Kaya kung kaisa, ginapadala-dalat na lang sa pinisarta. Ginapadala-dalat na ganang pinisarta. Sa sining mga nabatsaganta nga mga makita mo dara, ang aton dapat nga brain, amo na ang magnet. So dapat matrack kita mga positive, hindi ko na magpadala-dala. So our brains will dictate us. Hindi kuya magpangaway. Hindi kuya maghimo sa mga bagay nga amo ni. Kay dalon niya ng bilog mo nga lawas sa mga ganing aton ulo, yung butang gidari sa babaw kay darang utok ta. It will control and it controls our whole body. Ti karon, ginbutang ginpangibabaw tang ibang tang organs sa aton utok. Ti ko na initan kamo na dara subong nga ginot, magpainit bagi kamo bagko sa politika, paligo. Siling isang Bureau of Jail Management and Penology. Subong nga kainit sang panahon, na basante man ko nga supply sang tubig sa mga prisuhan. Kag mayroon man dira sa mga nurses. Nga mo ni naghatag sang reminder, bisan paano, sa aton nga mga priso. Or sa mga priso, sa mga inmates, is either nag-serve na sila sang sentensya nila. Kaya ang ila sa niyang sentensya is 5 years and below nga imprisonment or pending ang trial sa ilang nga mga kaso. Kumusta nga nga mga prisuhan sa Western Visayas, Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Borlin, so wala siyang nag-record na mayara sa mga nagpasakit ng mga physical sa BCFC Section 6 Borlin. So sino kay Attorney Jairo sa Anthony Duccio, Borlin, wala ini sila sa reported na mga nagpasakit ng mga PCL sa mga BJFC sa Negros Occidental, Kalsotlopan yan, Western Visayas, Borlin. So, usually din na makuha na masakit sa mga PCL sa Borlin, sa mga PMT, ini hypertension o na high blood, kaga hindi na indices Borlin. So, sa subong, mayari sila sa mga nurses, ginaw nga ginabutang sa BJMC para pag-asikero ng status, no, kung okay ang mga PCL sa sulod ang Borlin, kung mayari sila mga masakit na ginabatsag at ismera sa mga nurses na magadapat sa nagkakaigo kapag pulong sa ilam o Borlin. Kaga sa pag-istoryahan naman sa tubig, so bastante ang tubig sa mga BJMCs sa Western Visayas, so bastante sa paggamit ang mga PDL sa tubig sa Borlin kasi sa subong nga mga subong nga panyempo nga daan di mabatsagan ginaton nga perfect kainit, especially kung mag-aabot ng ugto bala Borlin ang alas tubig, no? Ang pinakainit bisan kasi sidmo na gani mo Carlo kapaang yapon. Yes, sa mga sakto kita Borlin na bisan gani sa madulong-dulong na mabatsag na sa gihapon sa kapaang. So ako man yung sinagsadyar sa PCNT, may advisory naman ini sila nga gipagwa kada may mga nurses naman nung naging distribute sa kada BJFC Borlin. So may ara naman tinaan yung mga nurses Borlin nga naka-duty at if in case nga may mga emergency Borlin, at least may ara sa nurses ini sila nga pagatawgon di subong na tag-init at may mga advisory sila nga BJFC nga gipagwa kada ang mag-checkyer ang mga nurses Borlin sa PJFC. So may man isang reminder si Attorney Jairo Trujillo sa mga PDL sa Borlin. So kung may-ari ni sila yung ginabatsyag, so dapat maghambal din sila sa ginayon para at least matapatan kasi mga aspat hanggang sa nagkakaigo nga pagulong at least hindi maglakpat ang
usually no sa patong sa high blood no kag skin disease ang usually nga makuha nga masakit sa mga PDL susunod sa BJMP Bombardier. So Bombardier Kag konti gilinian ta ba mo Carl, may mga ano ni sulalob pagid no? Kuan nga dali na siya ng contagious. yes, oo, mga Pero kalabanan ti do medyo huben ka pa man bata kapag magkasulalob. O dong iba na diri maedad-edad na giman nga naga-chicken pox sila. yes. Oo, yes, Bombardier. So nang kung mayroon din sila nga napabatsagan dito sa ila sinalawas, mag-report din sila sa gilayon hambalang balon sa gilayon ang mga nurses sa mga BJMP para at least matagal sila yung sang nagkakaito kapag pulo para at least hindi maglapta ang masakit na Bombardier. Kasi sa madaan sa record sa daan Bombardier sila ka-visus, no? So inikit-ikit lang. So dapat observe man ini sila sa proper hygiene Bombardier. So Bombardier, sa mga nato na pahayag ikan si Attorney Jairus Anthony Trujillo. So far wala pa man gid sang reported nga amo na sakit sa aton mga PDL. At ang atong Health Service Division sa Regional Office nag-issue na kami sa advisory no ng aton mga jail nurses. Equip naman sang knowledge ng atong mga jail nurses no nag-deal sa mga problema during sa season. Mag-abot ang tag-init. So ano ni ang usually din nga makuha nga sakit sa mga PDL, sir? At mostly ang ilang ang mga hypertension man tapos skin diseases. So sir, ano ni ang mga precautionary measures? So ang una awareness no and then natutuan sila sa ating mga jail nurses kung paano malikawan no mga subong sina nga mga sakit and then ang improve sa ilang hygiene no, sa sulod. Yes. Ito ginawa sa sulod. Sa tubig, bastante sa tubig ang ilang ginakonsumo sa sulod. So far, diriya sa Negros Occidental o kung sa Bilogong Services, wala sang shortage sir, sa supply ng tubig sa mga PDL. Wala man. Sa aton mga PDL, no, mula na ang atong ginatangapay, nilang hygiene, improve, kawan gid no ang pagdulad sa init sa dugay, especially kada adlaw bilang aras sa buwa. Mag-inom at sa damo na tubig no, mga importante. And then magpabalogid sa aton mga jail nurses kung may mga ginabagsag sila. And then sa aton mga personnel, take extra precautionary measures man ensure ang security sa aton mga jail facilities, especially sa mga tiyempo na masyado kainit. Hindi natin malikawan ang aton mga jail isa o nag-anumdong na sang lain pag amo nila tiyempo nga daw tigilinit sa sulod. So we should ensure na ang aton mga jail facility ma-ensure natin ang security being vigilant ang ating mga personnel. Okay, Mamo Carl. Bombardier, sa mga napahayag ikan si Attorney Jairus Anthony Trujillo spokesperson sa BJMP Region 6 sa Bombardier. So far, wala pa manin sila sa may Budlay na bekon na may radrasang masakit. Kati subong nga bala, perte man na kainit na Bombo Carl. May mga balatian nga mga nagatuluhaw. Because sa isa lang kamudra ka selda or congested ang building, dasig lang gid siya maglaton. Sa Bombardier, no? Pag sa selda kadaan, madamo man ini sila Bombardier. So mo nilang na Bombardier, no? I-report ko dapat kung mayroon sila sang nabatsagan para hindi mag-alap ka pa ang ginabatsag na masakit Bombardier. Okay. Sige, thank you again, Mamo Carl. Pwede naman yung report, gigikan sa patrol. Kung po pala may depresyon para sa pambansang radyo ng Pilipinas, at overall na buwan sa Bacolod, at sa radyo, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Mea Defensor. So, kuwan lang ganda, inang paghatag adras ang or pagbati kayo na adras sa mga precautionary measures sa Bureau of Jail Management and Penology, especially
ang iba na to sa mga detention facilities run by Bureau of Jail Management and Penology in mga congested awa ng mga convicted na gadibalaya sa mga kasong ang sentensya nila dapat serbihan sa may New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Sila ang ginatransporta na dayon para mabuhin-buhinan ang ining population na dahil sa mga persons deprived of liberty o kon mga priso. 12 minutos sa Banwa ang nabilin antay sa alas 10 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyampo diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udto. Diri gadamang sa matudtod nga numero 1. 13 días na langgit Banwa ang nabilin antay sa eleksyon sa Mayo 9. Upda na katabwas sa maman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio